komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod wala sa may na-record nga kaso sa COVID-19 kahapon nga adlaw. 47 ka barangay sa Bacolod kag 2 ka banwa sa Negros Occidental gindeklarar nga COVID-19 free. Sa balita nasyonal, efficacy sang COVID-19 vaccines hindi maapektuhan sang bago nga variant sang virus gikan sa United Kingdom. Mag-Iloy nga Sonia kag Frank Gregorio ginlubong na. Sa balita international, magnitude 6.8 nga linog nag-igo sa Chile. Sa balita sa sports, De La Hoya plano liwat magpatigaan sang exhibition boxing match. Balita entertainment, pelikula nga Fangirl naghakot award sa MMFF 2020. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga tips sa good matatapa ng imo kagalingon karon nga holiday season. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Disyembre 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon nga ginabantayan sa Pag-asa ang duha ka low pressure area nga yara sa sulod na sang pungsod. Katapusan nakita ng isa ka LPA sa kalayuon nga 90 kilometros na sidlangan sang Baler, Aurora. Samtang ang isang yara sa kalayuon nga 235 kilometros na katunda na minhan sang Puerto Princesa City sa Palawan. Ang amo nga LPA ang mga dala sang pag-ulan sa dako nga bahin sang Luzon karon nga adlaw. Sunod sa weather forecast ng Pag-asa, sa Cagayan Valley kag Aurora makabatyag sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa LPA kag tail end sang frontal system. Easterlies naman ang mga paulan karon nga adlaw sa Bicol Region, Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga kag Davao Region. Ang temperatura naman sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tutob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla ka alas 6:20 karon nga aga, magatulod naman alas 5:36 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook, mga ka-aksyon. Good morning dira sa kay dali lang kay Plastar la. Anthony Jones Havilio Ceblano, good morning. On the way na siya gali. Uy, aga pa siya. Makadto diri, ha. Alex Montesa, good morning man. Rosalina Aureliano Espadero, good morning. Lino Bueno, sakay palupad liwat siling ni Alex niya palupad sa liwat sang parol nga balita sa kahanginan tuguti na sos. Arnel Pote Samparado, advance happy new year man sa imo, watching live from Barangay Mansilingan. Rosalina Arellano Espadero, of course. Jacob Pabalate, good morning sa imo. Christine Menyas Villalobos, sa mga members man kuno sang Energy Funds Club, good morning. Naresa Ruiz Ilare, John Claude, Merry Christmas. Shout out na sa family Claude, family Andres, family Villegas, kag family Antonero. Edwin Pantaras, may aga sa imo sir. Chic Sean Defensor, advance gali Happy New Year sa inyong duha siling niya. Salamat gid, advance Happy New Year man. Watching live, patamiyaw sa Manapla ka ang Gordon kag Defensor family. Inday Lievera, Erwin Gonzalez, kay Merly Gonzaga, good morning man. Sa kay MJ Rufon Ordaniel, mayong aga sa Barangay Mansilingan kag halin ini sa Solis family.
Noel Amar, tamayaw ya lang auto niya si Nene Amar dira sa Barangay Alihis. Good morning dira sa inyo. Sa kay Rose Winner dira sa Germany. Rose, Merry Christmas sa imo. Kag keep safe lang, stay safe, no? Sa kay Susan Jaime Allen, Jean Buerom, Teresa Linahakayaw, good morning. Sir John Chong, good morning man sa imo. Kag kay Cathy, advance Happy New Year. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo sa may Houston, akon sa may Minnesota. Sa kay amigo naton One Ball Gallo, no? Roberto One Ball Gallo, good morning gid sa imo kag Merry Christmas and advance Happy New Year sa pamilya, no? Kay Ma'am Almadra kag sa kabataan, no? Sa mga kids, advance Merry Christmas, no? Pan Ivino, ay Pan Ivino do, kwan ba do? Bread and wine muna Pan Ivino. Good shout out lang da sa family Cabrera kag Corpus sa Katabla, watching live sa Toronto, Canada. Good morning sa imo. Reza Madre Nino, shout out sa pamilya niya sa Barangay Tabunan, Tatay Junior, Nanay Nelia kag bibi ko ha Jasmine. Ginapatamiaw man ni Alex ang childhood sweetheart Guillermo Gimo Clarito, si Miss Julia David sang Ginsunugan Kapis. Madamo gid nga salamat, no? Sigabi, no? Siya yung kapatamyaw sa childhood sweetheart sa iba, no? Cherry Garcia, mayong aga dira sa imo. Kagay Remya Garcia, no? Sakay sakay Jeanette Delino, may agaman. Kag sa akon mo kaupdanan sa Volunteer Probation Assistant, Parole and Probation Office number 1. Good morning sa inyo tanan, kag Merry Christmas and advance Happy New Year. Sa akon man mga classmate bala sa Batch 81 sa Ramon Torres National High School, good morning man sa inyo, kag Merry Christmas and advance Happy New Year. Kay Cisco Viola Baloyo Eras, good morning sa inyo, sa imo dira. Sa kay of Real, patamyaw ko na sa family of Real sa Barangay Takuling, Bacolod City. Good morning sa taga Barangay Takuling sa inyo dira sa pamilya of Real. Niyara kita. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:08. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, wala sa may na-record na bago kaso sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod. Sa latest update gikan man sa DOH Region 6, ginapahayag ni Bacolod City Administrator Ang nga ang pagsunod sa tao subuman agresibo nga implementasyon sa contact tracing kag surveillance testing sa mga nagliligad nga bulan amo ang mga faktor kon nga nagnubo ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Sa din kahapon nga adlaw Disyembre 27, wala sang may na-record nga bag-o nga kaso sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Ang nga sang Christmas Eve ang syudad wala man sang na-record nga kaso. Kag sa mga masunod nga adlaw mayara man apang tag-isa na lamang. Suno kay ang maayo pa sa karon tungod in place ang COVID-19 response mechanism kag bisan ang proseso madasig na bangod sa ang turnaround time subong sang molecular laboratory sa sulod na lamang sang 24 oras magwa ng resulta rason nga mapadasig man ang isolation. Nagapasalamat si Ang tungod sa implementasyon sang no home isolation kag no home quarantine tungod mas napanubo ang COVID-19 transmission.
Christmas Eve, Yes. nag-zero man kita. And then after that, one case, daw mula na, isa-isa, and then zero liwat. Ginatanaw tada ang compliance gid sa mga tao. And at the same time, ang aton nga pag strict monitoring, tagid kag ang enforcement sa mga health protocols. Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang. Ginakabig ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga temporaryo lamang ang nagakatabo karon nga ang syudad wala sang record nga kaso sa COVID-19 kag kon mayara ini ang manubo lamang. Sa interview sa Action Radio Bacolod ginpahayag sang Vice Alcalde nga magapasalamat bungod sa nasambit nga development apang hindi magkumpiyansa tungod ang COVID-19 nagapabilin kag wala pa sang available nga vaccine sa pungsod. Liwat gin panumdom ni Familyaran ang pagsunod sa health protocols, labi na ang pagsuksok sa face mask kag social distancing. Ginhimo ni Familyaran ang liwat nga pagpanumdom kasunod sang nabaton nga impormasyon nga may pila sa gihapon ang nakit-an nga wala nagasuksok sang face mask. Samtang ginanunsyo naman ni City Administrator M. Ang nga nagsaka na sa 47 ka mga barangay sa siyudad sa Bacolod ang gindeklarar nga COVID-19 free. Suno kay Ang ginapaabot nga sa masunod nga adlaw madugangan pang ining kadamuon para kay Ang kung padayunon lang sa publiko ang pagsunod sa mga ginapatuman nga mga protocol, mayara sang posibilidad nga mangin COVID-19 free ang Bacolod. Tuno sa City Administrator, padayon ang ginapatigawan nga COVID-19 testing sa syudad kaya nagagawa ng resulta sa test sa sulod sa 24 oras. Dugang paniang may mga hiyon nga nagsaka ang COVID-19 cases apan sa Bacolod na maintenar ang pagnubo sang kaso kag iya diri ginakilala ang pagpangabudlay sa mga frontliners. Duha ka munisipalidad sa Negros Occidental ang gindeklara bilang COVID-19 free. Tubtob Disyembre 26, 2020 nga records ang Provincial Incident Management Team. Iniya mabanwa among Don Salvador Benedicto kag Pulupandan. May 12 man ka mga local government units sa may single-digit active cases. Iniya among Cadiz nga may 9, Escalante kag Valladolid nga may 8, Hinubaan, Murcia kag Toboso nga may 7, Pontevedra nga may 6, Manapla nga may 4, La Castellana, San Enrique kag Sipalay nga may 3, kag Canduni nga may 1 na lamang kaaktibo nga kaso. Samtang naglambot na sa 21,419 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sang DOH6 ang 18 ka bagong kaso. Ang mga lugar nga may maramos ang kaso among probinsya sang Iloilo kag Aklan nga may tig-anon, Negros Occidental nga may 5 kag siyudad sa Iloilo nga may 1. Wala naman sang na-record nga kaso sa siyudad sa Bacolod. Samtang 43 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 19,921 kag nagpabilin sa 631 ang napatay bangod nga wala sang bagong na-record nga napatay bangod sang COVID-19. Ginahingyo sang lokal nga gobyerno sa syudad sang Sagay, Negros Occidental ang mga returning locally stranded individuals kung LSI nga wag pa-isolate o quarantine bilang pagtuman sa moral nga obligasyon para mapahilayo sa peligro sa COVID-19 ang ila pamilya kag komunidad. Ini kasunod sa pagtapos sang 15 ka adlaw nga moratorium sa pagbaton sa mga LSIs. Ginpanawagan man sang syudad sa ila mga pumuluyo nga hindi magkampante kag padayon nga magsunod sa border control tubtob Disyembre 31, 2020. Nag-implementara sa moratorium ang syudad umpisa sa Nobyembre 26 tubtob Disyembre 10, 2020 agud mapreparahan sang maayo ang akomodasyon sa mga quarantine facilities. Sa records ng Provincial Incident Management Team, isang Sagay sa may pinakamadamong aktibong kaso sa COVID-19. Tubtob Disyembre 26, 2020, ini ang may 16 ka mga aktibong kaso, 405 ka kumpirmado nga kaso, 378 naka-recover kag 11 ang nagkalamatay. Sa duga pa natin ng mga balita lokal, 80% sa mga barangay sa Bacolod ang naka-avail na sa programa ng Department of Labor and Employment nga tulong panghanap buhay para sa ating disadvantaged displaced workers o kondoli tupad. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, gipahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga ang pondo ang direkta magalin sa gobyerno nasyonal kag iga-download sang mga barangay. Suno kay Gasataya, ang mga opisyal sa barangay na ang gintugyanan nga mag-identify sa mga beneficiaryo sa Cash for Work na programa sa gobyerno.
Naimuluan, wala pa maka-avail ang ibang barangay sa Bacolod, bagod nga wala pa sila makatapos ang ila sining liquidation. Action boy. No? Okay. So, lain ng mga barangay, lain ng mga barangay ang naka-avail. No? Halos, siguro po hindi ko magsala, around 80% na sa mga barangay sa atin sa Bacolod, ang naka-avail sa program to the Department of Labor and Employment. No? Ang iban wala. Ang kabahin sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Plastado na ang pumuluyo kung manubaligya sa firecrackers kag fireworks sa likod sang Pope John Paul II Tower, syudad sang Bacolod. Sunod kay Ryan Villaruz, bukas na ang 46 ka mga kiosko kag handa na sila sa pagbaligya sang mga palupo. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Villaruz, ginpahayag sini nga tanan nga nakakuha sang permit gikan sa syudad kag dapat ipatuman ang mapagsulundan sang local IITF. Dugang pa ni Villaruz ang mga manugbakal ginapangabay nga masunod sa pila ka mga pagsulundan kaangay sang paghugas sang kamot, pagsuksok sang face mask kag face shield antes tugutan nga pasulod kag makabakal sang palupok. Dugang pa ni Villaruz hugot nga ginadumilian nga magsulod sa balaligyaan ng 15 anyos panubo kag 66 anyos pasaka. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:16. Sa ato naman. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balang. Good morning, Liwat, saka John Claude, watching from Barangay Ginpanaan, Moises Padilla, ang gwapong installer sa glisang ng mga signal ba kag mga GSAT ba? Ang diferensya, ang kuan sa iya, ang kinalain sa kay John is gwapo sa iya. Gwapo sa iya na. Iba niya ang takod do hindi gid ordinaryo lang, ordinary looking. Siya gwapo, no? Unique sa iya. Joe Bren Ordinaryo, pa-shoutout ko na sa family niya sa Himamaylan, watching from Africa. Din ka dampi, sir, sa Africa, sir. Merry Christmas sa staff sa Action Radio Bacolod.
Hindi na sa dampi sa Africa, no? Rudy. Africa. Hindi kundi wata ka balo pa sa Africa, Nigeria or mo na blamag sila ka South Africa, it's a country. Country na yung South Africa. Ang continent is Africa. So ang mga country na Canada, mga Nigeria, mga Zimbabwe, mga Senegal, na muna siya. Angola. O siguraduhon talaga. Rodita Trinidad Cruzit. Mahangaga man. Sa kay Binong 70. Good morning dira sa imo dong. Maria Rica Yulo. Ay, classmate. Best friend. Rica Yulo Bailon. Good morning man. Sa kay Jeanette Delino. Of course, sa kay Yasakate Cardones. Good morning sa imo. No? Si Anthony gali gabiyahe na gali ko no. Yes, Pagulong ko aga yung pa. kabasa oh. Aga Ay, pa sa pwerte, gabiyahe. no? So, Hello, Anthony ah. Base blaway patakatapos dirarat na siya. Gani man. Sige. Ay, wait ka preparar pa mahaw. Ay, siya May dala siya, may dala. Yes. Okay, good. Perfect. Sige. Tiding ka na action boy. Anong tabo ko ng dula ko kay na? Ambal ni Sem. Anong tabo man? Dula ka? Dula ko kuno kay na. Basi kon... Dula. Sige lang. Vanessa Mayo. Good morning man. That's France. Dira sa family Alumbro sa Punta Taytay, Purok Seawall, kay sa family Memoria sa Airport Subdivision. Listening here on board a vessel going to Papua New Guinea. Ay, okay, PGA. Hello. PGA. PNG gali. Halong Josephine Cardinal Abrigo, bago dugay man ko kita ni kay Josephine ba? Hindi po mangyapon? Mga friends ko ni sila. Mga friends. Oo, mga Sige. friends ni sila. Pwerte ni sila sa social media. Pwerte sa social media sa una, no? Bago lang ko kita naman sa iya, no? Good morning sa imo, Josephine. Basilain na ha? Amo niya. Siya na, Cardinal Abrigo. Makilala ko niya. Martin Aliling. Merry Christmas man. Kagay Mila Alit, of course. Mil, good morning. MJ Rufon. Kagawan. Morning. MJ Rufon or Daniel. Happy New Year sa aton kuno. Kay sa Solis family sa La Carlota. Solis family sa Mansilingan, Tamon family, Maslog family, Flores family, or Daniel family, kag Rufon family sa Takuling. Damo family na ba? Damo sila pamilya, action boy. Oy, perdi ko layo sa kaban ang Dallas sa Clippers ba? Ay, oo, no. Clippers ang kontra. Abi ko anay kuan ng Lakers, Clippers lang kontra sa Dallas. Galing kay updated niya si Kwan eh. Oo, eh. Updated niya si Dennis eh. No? Kung updated ka, feeling ko mas updated pag ina siya sa imo Pretty yan. siya. Oo. Pretty siya. Kagawad Ulay. Siya obra. Wala siya obra. Kagawad Ulay Abalahon. Good morning. Sa imo, Kagawad. Ang Pasko ako doon pagyapon, no? Nagawad do kahina. Ay, kalain. Amugi ng problema da. Ay, man na problema kung kwantan eh. Galing do kahina. Gid. Ala kalain. Sige, Dars. Sige, Dors. Sige, Dars. Alex. Kay Sir Alex Montesa, gusto ko lang klaruhon. Ano gining gusto niya klaruhon man? Kung mandatory, gid ba lang ang paggamit ng face shield sa pampubliko, especially sa mga public transport? Yes. Yes, kay may ordinansa How kita din sa about Bacolod. ang pagdala ng alcohol? It's up to you. Up to you. Cancel ang moratorium para sa atong LSX. Ay, aran na. Sige na. Sige na. Sige, standby sa mga balita lokal. Balita national. Aksyon Balita Morning Edition.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:25, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag sa isa ka eksperto sa Department of Health nga ang efficacy sa COVID-19 vaccines hindi makaapekto sa bagong variant sang virus gikan sa United Kingdom o kung hindi maapektuhan sang bagong variant sang virus gikan sa United Kingdom. Sa press briefing kahapon nga adlaw ginpahayag ni DOH Technical Advisory Group o kung sang ni Dr. Edsel Salvana sang DOH Technical Advisory Group nga gradual lamang kung matamat lamang ang implikasyon in kasong ang bagong variant sang virus mag-epekto ini kung mag-apekto sa efficacy sang vaccine. Sunod kay Salvana, sa karon ginatun-an pa ang bagong variant apan kung basihan ang kanamuon sang mutations, ginalantaw nga wala ini sang dako nga epekto. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagtukod sa bagong nga task force nga magatutok sa bagong nga strains ng COVID-19. Ang Department of Health ka Department of Science and Technology ang mga gintugyanan sang Presidente. Sunod sa Presidente, mas maayo kung mga persona nga may ihibalo sa medisina ang magatutok sa nasambit nga obligasyon. Bangod sa bagong nga strains ng COVID-19, ang Pilipinas kag masobra 40 ka mapungsod ang nagpatuman sang travel ban gikan sa United Kingdom. Natala na nga magtalakay ang National Interagency Task Force on COVID-19 sa restrictions para sa mga travelers gikan sa mapungsod nga may record nga kaso sa bagong variant sang virus. Sunod sa Department of Health, ang ahensya mga presentar sa rekomendasyon sa mga eksperto lakip ang posible pagdumili sa mga travelers gikan sa mapungsod nga may gin-report nga kaso sa bagong variant sa IATF meeting karon nga adlaw Lunes. Ang Hong Kong, Singapore, ug Australia amo sa karon ang mga lugar nga may gin-report nga kaso sa bagong variant sa COVID-19 samtang ang South Africa naka-report sa bagong local variant. Ginpahayag sa Department of Health ug ang DOH nga ang cross-border transmission sang bagong COVID-19 variant gikan sa United Kingdom among basehan sa pagrekomendar sang travel ban sa pungsod nga naka-record sang kaangay nga impeksyon. Sa press briefing ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga ang ahensya ginamonitor sa karon ang sitwasyon sa among nga pungsod. Sang Sabado ginrekomendar ni Presidente Rodrigo Duterte ang extension sa travel ban gikan sa United Kingdom. Duha naman ka mamalidha ang nagdepensa kay Presidente Rodrigo Duterte sa paandam sini nga pag-terminate sang Visiting Forces Agreement sa US kung mapaslawan ini nga makahatag sang 20 million COVID-19 vaccine doses. Sunod kay Senate Minority Leader Juan Miguel Zubiri, mahimo nga ang palayag sa Presidente resulta ini sa pagkadismaya kasunod sa delay nga pagbakal kag delivery sang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Ang Pilipinas kung tanong makabaton sang 10 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine sang Pfizer sa bulan sang Enero apang wala madayon bangod sa kapaslawan nga makapasa sang confidentiality disclosure agreement. Pareho kay Zubiri, nagapati man si House Committee on Health Chairperson Helen Tan nga ginhimo sang Presidente ang palayag bangod sa handom nga mabakunahan na ang mga Pinoy sang mas temprano kon matabo. Nagpangayo sang pasaylo si Presidente Rodrigo Duterte sa pagkakas sang iya face mask sa meeting kaupod ang madamo nga mga miyembro sang iya gabinete may kangtanan sa tikang batok sa COVID-19. Sunod sa Presidente, hindi niya mamitlang sang maayo o matinaga bangod sa face mask. Rason nga iya inigin kakas. Sa madumduman, ginmando sang Presidente ang pag-aresto kag prisohon na mawala nagasuksok sang face mask bangod sa paandam sang COVID-19. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:28. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Good morning kay RC Kuray. Advance Happy New Year ko, no? Happy holidays sa family Malabor sa Isabela. Greetings from Bago City. Okay. Cancel na moratorium para sa ato mga LSI kang OFW pa po. Ang OFW lang. Ang LSI, ano tabo? Ito na, sanay ko na nung kanya, Ha? Ano tong tabo? Okay na? Canceled ang kanya, ang OFW kay wala ma-approve pa sa National IATF. Pero ang RSA, stag na sa January 3. Yes. Ang moratorium sa pagbato na sila sa Bacolod. Perfect, no? perfect. Richelle Aguarense. Kanay sang blouse mo. Ayun. Basta kabalo ka lang mangita sa kayo, kaya makakita ka na sa mga maayong mga blouses. Small thing. Small thing. Classmate ko, Ruchel Villanueva, adra sa Florida. Good morning. Sa kay amigo ko, Nonoy, imo akon nimo. Ano na? Iya nga profile name. Amo na. Imo akon nimo. Ate, tsakto man na. Gusto man. Imo akon. Dapat yung akon nimo mo nang... Tingnan ba iluhan mo eh? Okay. The exchange gift gali. Ang akon niya lain niya mo. Imo, akon. Oo. Sige. Remia Garcia, good morning man. Sakay May Makainan, mayong aga. Donya Elena Aligarbes. Ari na siya. Melchorita Ferrer. Ann Bella, Merry Christmas kay shoutout lang dyan sa friend ko sa Barangay Villamonte. 13 Salanap. Please greet my daughter Dance Marie Salanap. Happy birthday! You're listening from Tabunan, Bago City. Michael June Season. Good morning man. Balik na siya sa ilang barak sa Chateau Elise. Belated happy birthday, wedding anniversary ko no kay pare niya Romel Silva. Si Romel gali nagkasalan niya. Yes. Nag-anniversary na gani. Gani na noon sa. Kabiri tahom gid kay Action Dorel so kay RC Kuray. Thank you. Kala endorse. Evelyn Pomoseno, sige, Action Doors. Yes, good morning, Ma'am Evelyn Pomoseno. Jason Alegria, good morning. I'm watching from Hacienda Aimee, Cadiz City. Greetings. Ginagreet niya lang ako ng Pulo Pandan, Barangay Palaka Norte. Kay Kagawad Arnel Kapanarihan. Ang Engalya family, Mang Connection Boy. Ginagreet niya man. Elizabeth Casuyon, good morning. Jocelyn Arisivita Olak, mayong aga. Kay Bia Jonathan, good morning. Elizabeth Casuyon, good morning, Boy and Dorel. Merry Christmas and Happy New Year. Monitor lang. Villa Esperanza Tangub, yes. Kay Miss Ahoma Lumena. Zinaida Tumayan, good morning. Dra sa may Action Boy, sa may Barangay Handumanan. Kay Jovan or Supe, good morning Action Boy and Dorel. Advance Happy New Year. Watching from Montreal, Canada. Jing Verbael, good morning man. Kay Lida Yamagishi. Good morning kay Lala. Happy Monday. Romeo Baroba Jr. Good morning. Palihog lang shoutout sa nanay niya nga si Emma Baroba sa Manapla. Yes. Yes. Yes, doon nakadaog ka sa loto, no? Okay. So, standby na kita sa atong dugang mga balita.
Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag sa detalye balita international, gintayog sa mabaskog nga magnitude 6.8 nga linog ang Chile. Sudod sa US Geological Survey, ang epicenter sang linog ang nag-igo sa baybayon sa 164 kilometros sa Valdivia. Natabo o kung nagluntad ang pagtayog las 5:39 sang aga karon nga Lunes, Desyembre 28 oras sa Pilipinas. Samtang wala naman sang may na-report nga kahalitan tugas sang nasambit nga linog. Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, posible nga magnubo ang presyo sa produkto sa petrolyo karon nga semana. Ini pagkatapos sang anom kasunod-sunod nga semana nga may pagsaka sa presyo sang langis. Ginabulubanta nga 10 to 20 sentimos ang mabuhin sa presyo sang kada litro sang diesel. Maganubo man sang 30 to 40 sentimos ang presyo sang kada litro sang kerosene. Samtang wala naman sang paggiho sa presyo sang gasolina. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 15 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 21 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 sentimos. Kag sa aton nga balita entertainment action boy, congratulations sa pelikula nga Fangirl. Fangirl. Nga nag-intra sa Metro Manila Film Festival kay sila ang big winner gid action boy. Fangirl, sinong Canada? Hindi ko gani kilala ang babae, pero ang lalaki kilala ko ya, si Paolo Avellino. Tapos ang girl si Charlize Dizon, do hindi ko mayo familiar sa action boy. Ginpatigayan ang gabi ng parangal virtual of course, via virtual. Nakuha sang Fangirl ang best picture, nakuha man na nila. Tapos best actor kag best actress man ang bida mismo sang Fangirl nga si Paulo kag si Charlize. Ang ini nga pelikula action boy, do ka ano ni siya, do ka ang pagka-obsess bala sang isa ka fan sa iya nga ginaidolong artista. Pero way pa ko ni kalanta action boy, way ko ni kabalo ko sino artista di sila nga duwa. Sa ang best director man nakuha man sang ang best director award nakuha man ni Antoinette Hadaune kay siya ni ang director sang Fangirl. Tapos nakuha man nila ang best screenplay, best sound, best editing kag best cinematography awards. Pero gid nga hakot, gid literal nga hakot gini action boy. Kay nakuha man sang award ang Magic Land. Nalakip sila naman niya sa Best Visual Effects, Best Production Design, kag Best Musical Score. Best Supporting Actress naman si Shaina Magdayaw para sa pelikula nga Tagpuan, kag Best Supporting Actor si Michael De Mesa para sa Isa Pang Bahaghari. Congratulations gid sa mga nagdalaog action boy. Balita sa sports, plano liwat ni retired 6th Division Champion Oscar De La Hoya nga mag-uyat liwat sa mga exhibition boxing events sa 2021. Ini pagkatapos ni Red Madlagon ang pagpatigan sa exhibition fight sa tunga ni Mike Tyson kay Roy Jones Jr. sa ligan nga Nobyembre sa Los Angeles. Ginpahayag ni Golden Boy nga madamong ang mga boxing fans ang nalipay sa pag-engkwentro sa duha ka retirado nga boksingero. Magluwas sa Jones Tyson, mayo man ang performance sang away sa YouTube ang YouTuber nga si Jake Paul batok sa anay NBA player nga si Nate Robinson. Bangod sa maayong resulta sang sining mga engkwentro, madamong ang mga boxing fans ang nagaduso akon mahimo magpatigan liwat sang mga hampang ukon boxing. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-action! Happy Monday, of course! Monday. Yes! So, sa aton mga ka-action, yung nag-aupod gid sa aton subong aga. Good morning! Good morning! Sa mga nag-monitor sa Transistor Radio, mayong aga. Sa Estelioso family dira sa Barangay Yumo, sa Mayla Carlota, advance Happy New Year, Merry Christmas dira sa inyo. Dumduman mo mga of course. Kaga, hindi ko na paghamba kung ano pagdang kadumduman ko. Basta mag-mention na sang Yubo La Carlota. Move on na ta. Action boy, good morning. Maglisi mo pariente si Sir Tony B. kuno? Oo. Dira sa may Singkang Airport. Pariente ko na. Good morning. Kapamati siya sa aton. Yes, ang 26 bala mo. Okay, hindi siya makapatingan na meet siya kay. Gusto. Kaya
Kala. Good morning lang na, sir, Oo. Do, di siya kapati Hindi ko, si no? kapatid daw. Ay, kalain. At least, di ba? Sige nga, good action boy. So, sige. Happy, advance Happy New Year lang, action boy, kay Sir Tony. Sige. Tony B o ba si Tony D? Di ko na naman si Kada sala lang ko akong pamatian. mo. Sige. Bert Tamayo, good morning, man. Pero Ren grabe Vallar, good morning. Grabe bla ka si Sir Tony. Very do ka malipayon, chip la pa si tao, no? Kanami. Nga ko do ka. Gamit ko ginman siya. Gamit ginasay, no? Gadula ko ng arthritis. Kalay. Good morning lang daliwat, sir. Kag kaya naman kay nung Mike and manang nagigaling ng lipat ko Kim. Kay siya bata nagali. Sige, so sa aton nga balita special action boy. Arib lang tips para matatapan bala imo kagalingon subong nga holiday season. Ma self-care. Kumbaga. Kagalingon. Yes, of matatapan course. mo man. Matatapan. Nagali. Di ko matatapan. Nagidutapan. Ano na yun? Matatin na karoon, no? Matatapan mo man. Matatapan. Tatap na siya actually kung kwan. From the root word tatap. Tatap. So, matatapan. Perfect. Kung matatapan niya, tapan na yan. Lain naman na iya. Yes. So, our reaction boy, una gid, mag-ulikid ka man sa imo kaugalingon. Hindi blataman mo kauna sa iban. Okay man lang matag ka gift action boy sa iban, pero lang dula kagikatag sa imo kaugalingon. Pero mayroon na nga tao action boy, nga mas happy sila mag-pack sing gift para sa iban nga tao sang sa ila kaugalingon. Basta nga kung mga sister blaw niya, abi mo, we were born to give, not to receive. Yes. Ang basi mo, sister? Oo, sister. Powerful! Yeah. Gabi, no? Ikaw ting akunda. Yeah. We gani. Ay, kalain. So, dala-dala ka to yung gali sa we. Sige may mga baka ka na siya. Ako ni Bian, yung may ano ko buligi ko sa muni mo to niya. Sige may mabuli ko. Dasi mo. Prayers lang gid. Pero ang prayers, powerful sa tanan, action boy. Si Christine nag-monitor sa ato na Villalobos, kay hindi siya guro kalantaw sa Facebook Live, bala ka wala siguro data, sa Transistor Radio siya nagapamati. So correct, ito agree ko sa imo sister action boy, in fairness. Kag na-agree pa ko to sa we. We were born to give. Dala ka galito. Hindi ko tinga akong Paskoda niya, we gani. We gani. Perfect. Sundon ko manabi kung may mga baka may magadusa. May magididors. So, next action boy, hindi man kalimtan ang quality self-care. But silingon sa isang quality self-care action boy, arang tutukan mo man ang imo kaugalingon, peace of mind. Hindi ba lang paspa ka na. Oh, yes. Ano ganun ang inyong mo sa buhok nyo? Color? Pa-color ka na sa buhok mo. Basta i-treat mo man ang imo kaugalingon, action boy, di ba? Paano kadabi pa-remove kadabi sa warts sa imong mga agtang. Hindi ba? Di ba? Nag-self-care ka na, action boy, no? In fairness. Yes, mga warts na sa mga buli mo. Alakalay. Hindi mo ito one warts ang buli, Pwede eh. Pili ko yung mo ito kay Dugay. Meron nakadukanipis na sa foam tada, no? Sige ka reklamo nga dukanipis na gid sang foam. Why na foam? Why na gid yung foam nagaling ato niya apong kuan. Ako naman mo damo ka pulungko mo. Syempre. Sige lang, lain nga buli daga pong kuda. Hindi matapos to. Gamay nga problema. Gamay nga problema. Hindi pa man naguro makibulan dagi. Ang problema da kong warts ang magtubo. Kalunggo ang warts gali action boy basi blamambas lang. Sige tadi warts. Kalunggo na siya action boy. Kalunggo na siya. Action boy, salamat kuno sa imo bulig sa simbahan. Tingid ka mabinuligod action boy. Hindi nang balaw yung born. Mahibi na iko. Sakto. You are born to give. Okay? So, hindi ka mag-worry kung wala ka mayatag action boy. He was born to give. Diba? Sige, next action boy, magbanding upo ng imo palangga sa kabuhi. Yes, boy. Of course. Hindi ka magbanding upo mo to imo nga tupad balay nga chismosa. Kag mga plastic, mga bantayira. Hindi mo sa pag-updown niya kay mas stress ka lang na. Especially sa parang panahon, hindi ng mga chismis na mga panglibak bla.
pang sumsuman. Sabi niyo, mga kamulang mga babae, mga lalaki, perti man na. Meron na tigili. Sobra Dapre, nung dapre niya itong sumsuman, tanya si Kwan Blas yung suman. Kala, Yung si pare, Kwan Blas mo na yung sumsuman. Oo, nan. Ay, Tigil kala. naman sila, ikaw na kita sumsuman nila. Oo. Hindi gini namin. Doon hindi namin. Kung lalaki, pag yun, no? Oh, pwede. Ay, abini mo sa Kwan lang, ang malalaki, kung isa sobra pa sa babae, ay kala. Kwan, galing kay daw ka sikrito lang. Sekreto lang. Sekreto ang bunal. Ang mga babae naman, gisa, kung mga panglibak or magkutso-kutso, daw gadugang-dugang bla. Kung hindi maduga, may kulang. Amo na nga sa message relay, kung mga babaeng upod mo, laban kagit sa tunaw, punta to. Nga. Lain na itong mensahe sa punta mag-abot. Ay, kala. Sa message relay bla. May hampang na. Mong namian mo ko na Black Action Boy. Nang lain di ang sa puno, abot punta, so lain na lain to. na. Amo na siya ang typical nga example. Sang kutso-kutso nga nagalain na. Correct, Action Boy. Kung hindi sobra, kulang. Nga marin daw ginahilanat. Kanya mari si Kwan Blas tipad balay nang ginahilanat. Pag-abot sa... Pag-abot ito sa piyak to niya pa ni marin dulain tong sitwasyon ni Kwan to ginahilanat to siya kasi may COVID to siya. Pag-abot sa isa to siya isa Kwan kuno may COVID kuno. Nagpositive. Kala, yun sa nagpositive. Nang namin ko pala hilanat lang to. Maglambot tapos punta may COVID ka ang na. parang Action Boy, ka-scary, ganyan maghilanat subong nga panahon ni Action Boy, di ba? Sa mga dulduhol istorya bla. na. Ang dulduhol istorya na mo ginambudla. Likaw ang pagdul-dul storya. So, next Action Boy, hindi ka tuman nga mag-expect bala. Don't expect too much. Especially sa online ni mga order. Kaya may expectation versus reality Action Boy. Don't expect too much. Kapag abot mo sa picture na minami, pag abot mo tsaka, stress ka naman. Pag tanaw mo sa picture mo daw kadako. Gali pag abot sa imo, daw mo gisa kadako sa picture. Miniature, gali. Pero may Action Boy, tabrama ko nag-order siya cabinet. Diba minsan lang cabinet, pilang presyo sa yung nga kabarato, gin-grab niya ko no dayon. Ay pag abot na kibot siya gamay-gamay, miniature, gali yung cabinet. Action Boy. Wala yung ginatulong pa. Nakadako nang dito sa picture. Dako lang gawa. Kalain. Kalain, no? Naiya sa cabinet sa dinde. Gamay pa daw mo lang. As in, pang design lang gid ya. Pang display. Yes. Pang display ka pang design. Nag-viral gid siya sa Facebook Action Boy. Nakita? Pakita ko to bala Kaya lang sila kabarato. Super grab niya kuno dayon. Kaya nakabutang man nga ng plato man do 50% nga off. Sus Ginoo. Okay pag abot gali miniature gali Action Boy. So ang cabinet niya talaga preparahan niya na panudlan sa mga kung ano-ano ito tani. Do kabudlay man guro no. Kalay. Ang namang reality versus expectation bala. So last Action Boy, mag-set ka man sang boundaries. Hindi man malain Action Boy nga mag-set ka sang boundaries Action Boy, di ba? Kaya para mayara ka man sang peace of mind sa imo nga kaugalingon before mag-end ang 2020. Yes. Excited na ko mag-end ang 2020 Action Boy, ikaw ya? Amo man na tapuson na ng 2020. Wala naman lang kadlaw. Yes. 4 days to go. 4 days to go. 28 na. 4 days. Tapos ang opisina hasta lang buwas. Okay. Hasta lang buwas. Okay, 29. sa 30, wala. Okay. Ano galing sa 30? Rizal? Rizal Day. Rizal Rizal Day. Pagka 31, New Year's Eve. O pagka 1, dason pagka 2, Sabado. Pagka 3, Domingo. Lawi, ginigaling nga Action Boy. Long weekend Long siya. weekend. Sige. Enjoy your mga ka-aksyon. Sige. Mga, ano taga ni? Pag 2021, wala pag-celebrate sa New Year. Pero, follow sa health protocol. Aran ako no si Kwan. Si Anthony? Si Anthony sa Sumag. Gina-update ako din sa iyang itinerary. Wala. Kung may kasunod ni sa iya, kagbumbaho ni siya, mo siya ni. Siling ni Sis Biola, kano iraso niya ang chismis, pahubin ko na. Hubin. Hindi na siya actually hubin ka na kaya hindi ka na mag-edad. Kaya siya patay ka na sa napatay siya na chismis mo wala. So, wala ka nag-edad. Grabe, no? Kapahubin, nagali, ma'am. Kala, isa nga pahubin. Humble ni Ma'am Vanessa Mayo, ya. That's right, Action Boy. Ginihimo na din namon sa class, ha? Lain na ang sentence sa puntan. Correct. Ano nang message relay ba lang na siling ko? Kagara, pag-iid ba lang
lain pa rin ng isa kampang ang aksyon naman na yan. Di ba? Lahat pag-abot sa punta, ang aksyon din sa puno, ilipante, pag-abot sa punta, amo man yung aksyon. Gamaw mo na. Di ba? Oo. No, di ba? Yes. The message relay mo na siya, pero aksyon. Oo. Ang gin-aksyon diri ang nag-action dire na tingala kang nag-action dire ang yan action niya daw nagalugay sa nagaluto. Mo na po sa punta mo nga daw amo niya. Ano naman? Do amo na to yung iyang ginako. Pero pag ginanga sa lakyan sa una, pag-abot sa punta, tricycle na. Kaya di ba parang mo gamot to. Di ba? So, hindi ka nagasikat na. Kalay, magasikat, gali yan. Pero sadya na Blackson Boy. Sadya, ginangampang niya. Do ka very, isa sa mga hampang sang Pinoy, ginaction boy. Amo na ganito nung saying, si Lindsay Joval Trinidad. Nya kung padala ka sudan, buhina na. Naman. Basta buhina na. Kung padala ka sudan, buhina na. Pero kung magpadala ka istorya, dugangan na. Correct. Action boy, si Mama Michelle, Mother Michelle, Baikin. Good morning, Merry Christmas and advance Happy New Year. Yes, okay, sige. Inyo ilotian ang atong mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Lunes, Disyembre 28, no? By the way, karon nga adlaw Niños Inocentes man. Ano na siya? Gina-celebrate na guro sa mga Catholic na guro na ang Niños Inocentes. Ay iban ginahimo lang ning adlaw nga tong panginto bla. Nablang kasi siya kamati ka na nga ang Merry Christmas ang regalo ko niya sa December 28 lang. Amo na. Kaya panginto ang pag-ilay pag-celebrate sa Niños Inocentes pag panginto. Actually hindi na sa amo na may biblical na kuan sa ang Niños Inocentes. Ang Niños Inocentes gina-celebrate ni siya. Amo ni sa nga kundi ang tatlo ka three kings do ginapangita nila to ang manger. Kagi na sila kay Haring Herodes. Kambalan nila kung sino ambalin nila kung sino mangkot sila kung sino pangitaan nila. Yung pangitaan namon ang King of Kings. King of the Jews, King of Kings. Ti si Herodes sa mo tong hari mo. Ti sila nga ay doon lain ni do may hari pag sa sakon. Gina-orderan niya mga soldado nga tanan nga mga kabataan na muna pamatyon. Alapin ng kwanta mo na gina-celebrate. Amo na saan kahulugan sa Niños Inocentes. Hindi na yan Niños ignorantes. Lain man na ya. Abi ko ganito ka April Fool's Hindi na siya Niños Inocentes, hindi na siya pangminto. Hindi amo na ginadumdum naton atong mga natabo sa mga kabataan sa una. Sino man ay nagmahimo sa amo sino? Amo na gapanginto na iban sa mga Pasko atong Niños Inocentes. Pero hindi na siya amo no, pag-celebrate sila. Anyway, standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.